Sa Good Vibes, may mga baby sharks nga nasiplatan sa Danhugan Island, sakop sang Banwasang Kawayan. Patimaan nga healthy ang coral reef sa amo nga marine reserve. May report si Romeo Subaldo. Sa video nga kuha ni Ann Fontanilla, isa ka guest sa Danhugan Island, makita ang mga juvenile blacktip shark sa baybayon sa isla nga nahamtang sa Barangay Bulata sa Banwasang Kawayan. Suno kay Dave Albao, ang Executive Director ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, nga mo ang nagapangapin sa isla. Isa ini kapatimaan nga naging madinalag-on ang ilapalayon nga paghalong sa baybayon kag dunang manggad. Ang coral reef nga nagapalibot sa Danhugan ang nagaserbi nga spawning ground sa sini nga mga species ng shark. Dili sila nagatiner antes magkadto sa mas madalom nga bahin sang baybayon. Ang blacktip reef sharks kay gina sila ginatawag na sila nga loyal sila bala sa lugar kung di sila nabata. So harap nila sila sa higad, sa nabaw. Kaya syempre juveniles pa sila. So before sila go out sa open sea or sa mas dalom na lugar sa reef, sila nag-feed sa lapit lang kita lang sa tupad mo sa baybay. Mga binulan sang Mayo tubtob Setyembre sa kada tuig ang mga breeding season sang sini nga mga species ng shark. Blacktip ang tawag sini bangod sang itom nga tip nga makita sa ila sini nga fin. Kung may mga tawo nahadlok ini sila kag nagapinalagyo, ining opposite sa pagpati sang kadamaan nga ang mga shark nagapang-atake sang tawo. Adult. I think this is sub-adult or adult. They can grow as big as, I guess, a person, pero usually around 1 meter man lang, 1.5 meter. Nabalaan ko nga size. But they're very scared of humans. Kulbaan sila sa tao. Okay. Pagkato ka sa tubig, pisik ka malagyo na sila tanan. So, they're the top predators sa shallow reef ecosystem. Lagit na sila sa babaw, kaya ang ginakaon nila amo ng mga isda, no? Pero wala din sa ato, sa ila, ang mga bungog ang tao kadoon nila. Iniman ang isa sa mga advocacy sang PRRCFI. Ang pagpaintsindi sa mga tao nga hindi sila dapat nga kahadlukan. Nalipay pa sila gani nga may makita diri nga mga juvenile sharks sa kada tuig kay patimaan ini nga healthy ang reef sang isla kag para sa PRRCFI nga naging madinalag-on sila sa sulod sang 27 na katuig sa pagpangapin sa baybayon. Happy kami sa sharks because para sa amon isa na siya kasimbolo nga after 27 years of conservation sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation dira sa Danhugan sa Kawayan. Makita mo nga ang ecosystem ga thrive, natural na yan, dapat hindi tayo makibot ni sharks pero syempre because of development and other fisheries practices kakaubos mo na sila, kakadalahin ni sila kung may lambat nga. Dugang pa niya, importante ang mga bagis kay kung wala ini sila, magatuga ini sang imbalance sa ilang ecosystem. Ang masubo lang kuno kung kisa kay makita pa ini nga ginabaligya sa mga merkado. Gani panawagan nila sa mga local government units nga kung tani mabuligan sila sa pagpahibalo sa mga pumuluyo nga hindi dapat pagdakpon kag ihawon ang mga bagis. May mga sahay sa bagis nga illegal ang pagdakop.